talaga mga kutod sa Ginoo. Kaga isa na naman nagka-pribilehyo para sa akon nga makaupod kamo sa aton online devotion. Sa aton pagsugod, pangabay kong tanan sa pagbukas sa inyong mga Bible. In 2 Timothy chapter 2, verse 15. Ibasahon na ito ni. Ang basa po sa Ginoo, "Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not be ashamed, rightly dividing the word of truth." Before kita magpadayon, mga muyatanay, let's pray. Our gracious God, Heavenly Father, thank you for this day that you have given us the privilege to study your word. We pray, you know, nga taga mo kami sa nga motivation kay Ginoo sa amon pagtuon, kaga pag-apply man sa amon gakatun-an. Talaga po mag-bless sa amon, kag mag-guide sa amon Ginoo sa amon padayon nga pagkilala sa imo. Kaya sa mga handom mo para sa amon. Sa liwat, kinabalik namon sa iyong pagdayaw, sa iyong pray. Amen. So, ang ato title sa mga morning's devotion is the importance of studying God's Word. Tingala ko wala sa iyong people ko nga ang kinanlan gid nga ako mismo, personally, kinanlan ko gid magtuon sa pulong sa Ginoo. Actually, yan mo ng motivation sa akon, sa akon mga youth pastors before, ang ako youth pastor before, kaya yung akon senior pastor. Nga ako personally, get to read the Word of God. Why not just simply ask them, no? Na may paskid, no? Mas mayo pagid kung ramdaman mo bala nga at least hindi ka ma-out of context sometimes, no? Kaya gapamati ka lang sa certain individual. But ang kanami balasang sabat sang isa ka worker sa akon before, hamil niya, kay tungod, although madamo sa mga Kristohanon, grabe gid ka, mature, sometimes hindi, hindi kuno perfect sila, no? Kaga sometimes nagakasala sila sa ilang mga ginamit lang, kag mas better gid nga kami personally, kami nga mga young people, personally, ang makabalugid kung ano ang dapat namon pagatunan, kag dapat namon i-apply sa amon kabuhi, no? So, ang manan, no? Nga, amon ang motivation, amon man gusto ko i-motivate sa tagsa-tagsa sa aton. Yes, kilanla naton sang munina, pero sa munina, devotion, yung kundi yung gagather kita, gatoon kita sa pulong sa Ginoo, pero nami man, nga ikaw man personally, may hara ka man sang personal quiet time, nga ikaw man nag-learn how, who God is, kaga amon yung pagatunan naton, no? Subong nga, nga aga. So, ang pamangkot dire why is it so important para sa isa Kristohanon to study God's word, no? Amo na blanga amaya, study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be not be ashamed, rightly dividing the word of truth, no? So why is it so important para sa Ginoo nga kita nga mga kabataan niya mag-learn kag magtuon gid sa pulong sa Ginoo? So three things na gusto ko i-share sa inyo subong morning devotion. First one is we get to know who God is. Puto na itong bala, sa unang panahon, ang mga tao, pagambal mo gano'n is Jesus Christ, ma-identify nila diyon si Jesus Christ. Mabalaan nila nga, this is not the God of religion. No? Some religion. There is only one Jesus Christ. Kag-amuni, kung ikaw pagkabatunan mo siya, kilalakon siya, bilangin mo personal na luwas, then you have already accepted the Jesus of the Bible. But sadly, madamo subong nga nag-claim nga they are follower of Jesus as well. Kaga sadly, ang amuni mga people, ginalead niya ang tao not according to the will and the ways of Jesus, but to the way and the will of men. No? So, ginagamit na lang nila, gina-make use na lang nila ang name ni Jesus, gina-make use na lang nila ang name ni God para ang tao magasunod sa ila, no? Nga amo ni, parehas man lang kita Ginoo, parehas man lang kita nga gina-worship, parehas man lang si Jesus among gina-worship. Pero the thing is kung i-try naton pag tanawon kung sino ang gina-claim nila nga Jesus, makita naton that there is a great distinction or difference sa between our Jesus and their Jesus.
ipangod ang ila Jesus, though na-fixate sa earthly things. Ang Jesus yung ginahamba nila is that kilanlan, amuhon mo ni, para ikaw maluwas. Pero si Jesus Christ nagsilingid na kung ikaw magabaton sa iya bilang imo perso maluwas, kag isalig mo ang imo kabuhi sa iya, then you will receive him. Kaga paagi sina, ikaw maluwas. Hindi pero sang panghangop sang ibang nga tao about Jesus Christ na kilanlan, na mahimo ka sa mga certain things sa imo kabuhi, no, para ikaw maluwas, no? So that is a very different Jesus from what is in the Bible. So amo na gani nga kinahanglan ginaton pagatun-an ang pulong sang Ginoo para ma-identify ginaton kung sino gid bala ang Ginoo kag si Hesus Kristo, para hindi kita ma-lead sang mga tao palayo sa tuntuod nga Kristo sa Diyos, di ba? Madamo sa people manila, ah, God is love. So because God is love, then there's no hell. No? Pero the thing is, the God I know, the God of the Bible is a God of who is love. Yes, God is love, but also God is just. God is faithful. God is true. So kung ano ang ginhambal sang Ginoo, ginatuman niya. He is a God of the fulfiller of promises, no? So kung ano ang ginhambal niya, ginatuman niya. Yes, he is a God of goodness, but also he is a God who judge, no? So ano gid, no? Hindi kita masway sang amunang false nga God sang kalibutan if we only know who God is. Kag mahimo na to na by studying God's word, no? So kung lack kita understanding, lack kita ano pangabay kita sa Ginoo, God help me to understand who you are, no? Because kung the more mo makilala ang Ginoo, the more nag-strengthen ang belief, ang doctrines nimo, kag hindi ka masway madali sang kaaway palayo sa aton tuntuod nga Ginoo. So importante gina, no, para hindi kita mag sunod-sunod or magtalang-talang masunod kita sa amuning nga ginaklaim na they are from God, no, they are from Jesus, no? Pero ti ambas ang Ginoo, di ba, that there are people who will someday magamba sila, did not prophesy in your name, no. Pero man si Jesus, who are you, no? Hindi kakilala, ay wala ka relasyon sa iya. So kabay, no, kabay nga hindi kita magtalang-talang, kag hindi kita ma-sway away sa Ginoo. So kinahanglan ginaton magtuon sa pulong sa Ginoo. The second, we get to know his will for us. So ang second thing na kinahanglan naton is I remember a pastor said that the Bible is a basic instruction before leaving earth. So para mabalaan mo kung anong kabubuton sang Ginoo sa imo personally, kinahanglan basa kagid Bible, no? Kay madamo sa mga opinion sa palibot naton nga kaysa ginalid niya kita sa amboning nga dalan, sa amo nga dalan, pero pamangkot, ano gid pala ang kabubuton sang Ginoo para sa akon, no? Kay may plano gid ang Ginoo sa imo. It is not coincidence or coincident nga kung ano ang gakatabo sa kabuhi mo. Hindi na coincident, tanan ina na plano sang Ginoo, no? Bisan pa gani ang aton nga mga pagpilaw sa aton kabuhi, nabutang na sa plano sang Ginoo, sa iyang will or plano sa kabuhi mo. So kilala nato naman mabalaan kung ano ang will ba sang Ginoo. Anong purpose ko sa duta nga ini, no? Kaga ano ang purpose ko so that I could glorify the one who created me, no? So kung wala kita gabasa sa Bible, more probably talang-talang kita kaga mabutang maano kita ma-make use nato ng life naton sa wala pulos, like nare for pila ka years you have been spending your life seeking approval, no? Pero the thing is what you are doing is not actually for the Lord, because you don't read what he said in his word, no? Nagasunod ka lang kay mamuay do, I think amo ni gurong mayo
ay or maybe may mga people nga masimo amo nang mahiyo para sa imo, pero pamangkot amo na bala ang plano sa Ginoo sa imo, amo na bala ang kabubuton sa Ginoo sa imo. So amo na, no, it's so important gid nga kita bilang Kristohanon, we always read the word of God so that we will know ano ba lang plano sa Ginoo para sa akon. Whether I go to the seminary or whether I go to secular work, tapos paano ko gamiton sa Ginoo. So, amo na, madamo sa mga Kristohano nagatalang subong sa ila kabuhi, it's because hindi sila gabasa pulong sa Ginoo. Yes, there is no wala sang general or specific direction ang Ginoo sa aton. Pero the more we read the Word of God, the more we could understand the heart of God. And the Word, the heart of God will lead us what pleases Him. No? So the more kita gatuon, the more makita naton, kag ma-identify naton, ma-separate naton kung anong worldly, kag what is godly. And because of that, you could come up with the better decision sa imo kabuhi. Not because you have the wisdom for it, but because that is the word, what the word of the Lord is leading you, no? To know, no? Sa hindi man na yung ginambal nga pag nagabasa ka Bible, kung anong ginambal diri, sundon mo diyon, no? Or i-apply mo sa kabuhi mo. Pag nagatuon ka sa puno sa Ginoo, makilala mo ang Ginoo, amo man na makilala mo kung anong iya kabubuton. Okay? So, dapat gid tunan gid nato ang puno sa Ginoo. And third, we get to know what is about to come. The third thing, ang bigger plan. Kay na specific, ikaw personally, anong imo nga, anong plano sa Ginoo sa imo specifically, pero may ara bigger plan. What is the bigger plan? That God will come, someday will come back. Kaga, as we prepare for those, for that time, anong dapat natin himuon bilang Kristohanon, no? So, madamo sa mga Kristohanon, nagakasway sila so what's happening in the world, no? Kaga, kisaan nagakakulbaan sila, kaga, worry sila so much, no? Mabot ng Ginoo, mabot ng Ginoo. The thing is, it is not for us to know kung saan mag-abot ang Ginoo. Ang aton lang yun is kilanlan, preparado kita sa iya pag-abot, no? Bilang Kristohano, it's so important na mabalaan naton ang bilog na plano sa Ginoo, no? Hindi man kilanlan nga by details, matabo gid, pero the book of Revelation, the writings of our apostles, makita naton kung ano mga butang na ma-arise in the near future. Actually, doon matamat na nag-show sa ato na, actually, dugay naman na, no? Ang last days, no? Arap na di, nagkatabo na, no? Kaya, ang ginulat na lang ato is ang pag-abot or ang tinatawag nga ang atong lang rapture. Gagamon niya ang ato ang ginulat. But for now, as we wait for that wonderful day, ang panumdom na ang kailangan natin panumdoman is, are we into the plan of God? Are we invested sa plan sa Ginoo? Di ba? Kung mag-abot siya anytime soon, are we investing in salvation or in sharing the gospel, in praying, in growing spiritually, no? Are we investing sa aton pag-disciple? Are we investing as a church sa aton family? Di ba? Panong dumabala na, what if God will come back soon? Tapos, ano matabo? Kamusta ang imo panimalay? Kamusta ang imo mga amigo? Kamusta ang mga tao sa palibot mo? Mga co-workers mo? Classmate mo? Kamusta sila? Ayhan, mapalangit man sila? Amo na yung pamangkot, no? So, invest. No? Invest. No? So, if we know when, we don't know when God will come, but we know that He will come. So, what are you going to do about it? No? So, the word of the Lord, kanami, bala, amuni ang naghahatag sa kong motivation. Because, what
is written in the scripture, ginatuman gid sang Ginoo. Ang iyang ginhambal, ginatuman niya gid kaga perfect accuracy, no? May mga prophecy pa diri nga wala pa natuman, not because na hindi ni natuhod, kundi kay tungod wala pa nan nitabo because it is in the near future. So ang pamangkot sa aton, as we wait for this plan or this huge plan of God, ang pamangkot kita ay han preparado man. Preparado kita. Ay han gina-invest nato ng aton tion sa paghimo sa kabubuton sa Ginoo. So it's so important that we need to study the word of God. It's so important so that hindi kita magtalang-talang, hindi kita maging worrisome. Pero sa basa Thessalonians, no? Nga kundi nag-ubra sila sa ugalingon nila nga prophecy table. Kaya itungod gusto nila padlokon ang mga tao. Maybe hindi man guro ginahungod nila na, but because gusto nila nga nga mga tao mag-ilog man sa ila nga hindi na sila mag hindi na sila magbaka-baka, hindi na sila mag-ubra. Ang gusto na lang nila maghulat sa pag-abot sa Ginoo. Kaya because of that, naging dependent sila sa pangilalano nila, sa mga utod nila sa Ginoo. Kaya doon naging burden sila, no? Kaya amuna ang pinakabudlay nga kundiin ang mga Kristohanon, magpabaya na sang ila buluhaton. Though ang habalin, ay, kung luwas na siya, maluwas na siya, no? Or kung amuna ang kabuton sa Ginoo, sundun na lang, ah. No? Hindi man amuna ang plano sa Ginoo para sa aton, no? So, tandaan ginaton nga kita yaging kumaan sa Ginoo sa paghimo sa ngibuloton until He comes, no? So that someday when we face the Lord, wala kita nga ikahuya sa Ginoo because kita tanan naghalagad gid sa iya, no? So amunang aton pag aton nga ano subong, no, ihatag ginaton aton best sa pagtuon, kaya ihatag ginaton aton best sa aton spiritual growth. Always feed our soul, no? Always feed our soul with the word of God. Kailangan natin tunan kung sino siya, kaga ano mga plano niya sa para sa akon, kaga ano man ang plano niya para sa kalibutan, kaga para man kita, ang mga kabataan niya, ang ialawas nga diri, that the church will do the task commanded to him or to us, no? So that we could fulfill His desire, kayang iyang handong para sa kalutaan ini. So kapay pa, no, this word of God will encourage us to motivate us to study God's word. Let us pray. Our gracious God, Heavenly Father, thank you, Ginoo, sang imubugay, kaga kabay nga buliga mo lang kami, Ginoo, that we will emphasize studying your word sa among kabuhi. Kaga para hindi kami masway, hindi kami ma-deceive sang kaaway, kaga mabalaan din namon ang imo kabubuton para sa amon, so that we could glorify you, Ginoo, sa tanan namon mga choices, kaga the way we live our lives, Ginoo. So kabay nga buligan mo kami, tutiyan mo ginamon ng pusoon pag pagmuna-una. So liwat ginabalik namon sa imong pagdayaw, just pray. Amen.